gid nga Christmas sa inyo tanan. Sining itiyon mag-ugnayan man kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang ngaton nga pagatun-an subong amo ang dako nga paghigugma sang Dios sa mga katawhan sa bug-os nga kalibutan. Kagapon basahon ang isa lang ka bersikulo nga halos nabal-an na sa tanan ng mga tao. Kaya gini makita sa John chapter 3 verse 16. Ining bersikulo nagasiling, kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iyang bugtong anak. Agod nga ang tagsa-tagsa nga nagatuo sa iya hindi na madula kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Kag diri naton ipasi sa siningation ang aton pagpamalandong ilabi na gid sa may kaangtanan sang aton nga Christmas. Pag-celebrate sang pagkatao ni Ginoong Kristo nga aton manuluwas. Kag aton tanawon sing maayo diri may apat siguro ka linya sang bersikulo nga aton pagatalupangdon. Kag ang una nga nagasiling, kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan. Ini nagapaathag sa aton nga tama gid iya ka sangkad o kon kalapad sang paghigugma sang Dios sa aton. Kay siling niya diri bug-os nga kalibutan. Pero ang pulong diri nga kalibutan hindi ining kalibutan nga naistara naton kundi mga tao nga nagapuyo sa kalibutan. Ang gusto niya isiling nga ginahigugma gid sang Dios ang tanan nga mga tao sa kalibutan. Kag ang iya paghigugma wala sing kulang kun sa mga tako pa sa botelya tama gid kaugot. Kay man nagsiling siya ginahigugma gid ang pulong nga gid amo nang nagatudlo sa aton nga wala gid iya sing kulang ang paghigugma sa Dios sa tanan nga mga tao sa kalibutan. So wala sing tao nga wala ginahigugma sa Dios. Ang tanan nga mga tao iya gid ginahigugma. Kon aton na batyagan sulod sa aton mga kasing-kasing ang dako kagugot nga paghigugma sang Dios sa aton, hindi nagakabagay nga talikdan naton ang Dios. Kay man kung talikdan naton ang Dios, ang pabangkot diin kita makadto. Kay wala na sing iban nga makahigugma sa aton labaw sa paghigugma sang Dios. Talikdan bala nimo ang Dios nga nagahigugma sing labi sa imo, kag nagasiling pagigani siya sa iban nga bahin sa balaang kasulatan nga wala sigbisan sino nga makasiparar sa aton halin sa gugma sang Ginoo. Bisan pa ang tinuga dito sa langit nga mo ang anghel mga tinuga diri sa duta wala siyang makasiparar sa aton gikan sa iya nga paghigugma. So ang maayong himuon naton kagamo ni ang advice ni John sa aton nga tanan nga nagasiling siya sa John chapter 15 versikulo 9 niya pabilin kamo sa paghigugma sa Ginoo. Ang amay nahigugma sa anak kag ang anak nahigugma sa aton kag siling ni Ginoong Kristo kon nagatuman kamo sang akon mga sugo matuod-tuod gid nga nagahigugma kamo sa akon. Subo nga ang amay nahigugma sa akon, siling ni Kristo, ako nahigugma gid sing labi sa inyo. So pabilin kamo dira sa paghigugma ni Kristo kay wala na sing liwan kag makatupong sang paghigugma ni Kristo sa aton. Wala na. So hindi dapat nga kita magbiya kag magtalikod kag magmasinupakon sa Dios ang Dios nga nagigugma sa aton. Talupang do naton
Sa una nga panahon ni Ginoong Kristo, nga ang isa sa mga apostoles ni Kristo nga amo si Judas nagbiya kag nagtalikod sa iya. Anong resulta? Ang resulta kalaglagan sa iyang kabuhi. Wala sing maayo nga dangatan ang tao kung siya magbiya sa Dios. Kabagdanan nga ginatudloan kita nga dapat gid magpabilin dira kay Kristo nga naghigugma sa aton kay wala na sing bisan sino nga makatupong kag makalabaw sang paghigugma sang Dios sa aton. Kag ang masunod dire nga mga dinalan nga ginhambal sa balang kasulatan, nagsiling siya sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong anak tungod sang dako nga paghigugma sang Dios sa aton, ginhatag niya ang iyang bugtong anak. So amo ni ang regalo sang amay sa tanan nga mga tao. Anong regalo niya? Iya nga bugtong anak. Sa sining bulan sa Disyembre, practice naton ang paghatag sa mga regalo sa aton mga abyan. Ilabi na gid ang mga maninoy, mga ihadon nila, ginatagaan nila sang regalo. Pero ang pinakadako nga regalo, amo ini ang regalo sang Dios nga Amay, nga amo si Ginoong Kristo. Ginputos niya sa pasungan, kag siguro mga sagbot o kundagami para maghumok, ginputos niya ang bata sa dala nila siguro nga mga tuolya, kag ginkulan sa pasungan, kag ginhatag sa aton. Ang putos niya daw hindi maayo, pero ang sa sulod, manuluwas ang pinakamaayo nga dulot sang Dios sa aton nga tanan. Ano iya ang dulot ni Kristo? Ano iyang regalo ni Kristo sa aton? Ang siling sang bala nga kasulatan, kag dinhi makita naton sa Roma 8:38 o kun 28 nga nagasiling, ginpakita sang Dios ang iya nga dako niya nga paghigugma sa aton. Nga bisan sang mga makasasala pa kita, si Kristo naghalad siyang kabuhi sa cross, o kung si Kristo nagpakamatay sa cross para sa aton. Aton analisahon maayo ang ginhambal diri. Ano gindulot ni Kristo? Ang iyang kabuhi tungod kay mga maayo gud kitang mga tao, mga babuot kag mga matarong nga dapat gid panghinmatyan. Hindi ang siling sang Bible, ginpakita niya sa aton ang iya dako nga paghigugma, nga bisan sang mga makasasala pa kita, ginhalad ni Kristo yang kabuhi para sa aton. Inaagod matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. So ang Amay naghatag sing pinakamaayo nga dulot nga mo si Kristo. Ang anak nga mo si Kristo naghatag man sang pinakamaayo nga dulot nga amo ang iyang kabuhi, kag ini amo ang bayad agud mabayran ang silot sang aton mga kalapasan. So ang Dios para hatag kita iya manugbaton lang. Okay? Kag ginhambal pagid sang Ginoo sa aton. Kay bandaw matingala man kita nga ang ginhatag gid sang Dios ang iya bugtong anak, kag ang anak naghatag siya kabuhi. Ano na gid kita? Sino na gid kita? Ang Bible nagatudlo sa aton nga ang Dios nagadumdum gid sa aton. Wala niya gid kita malipatan. Ginsaad niya sa Old Testament nga matao ang manuluwas, amo nang promesa. Ang mga propeta sa Old Testament nagpanudlo kag naghambal nga matao ang manuluwas nga mo si Kristo. Kag ina nga ginhambal sa mga propeta katulad kay Isaias, kay Micah, nga nahambal nga may matao nga manuluwas, mga 700 pa ka mga tinuig kag natuman ang ila ginhambal. Sa mga kalawig, wala gid nalipatan sang Dios
ang iya ginhambal kag ginsaad sa aton gintuman niya gid. Ano na gid kita mga tao nga ang ginadumdum gid kita sa Ginoo. Si Isaias kag ni makita sa 49, 15 tubtob sa 16 naghahambal siya. Nga ang Dios katulad sang isa ka mabuot nga iloy nga nagbunag sang isa ka bata nga ginapadidi niya adlaw-adlaw nagatimpla sang gata sa bibiron kag ginapadidi siya nga bata. Kag siling ni Isaias, amo-amo man sina ang Dios siniya sino nga iloy nga ginbunag niya yang bata kag nalipatan niya dayon kag wala niya ginasagod. Ang maayo nga iloy wala nagakalipat sang bata nga ginbunag niya. Amo man sina ang Dios katulad sang isa ka iloy. Kita amo ang ginbunag niya kag siling niya wala gid siya nagakalipat sa aton. Kag bangdanan nga ang John 3:16 nagasiling ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan. Siya wala makulang sa paghigugma sa iyang mga katawhan. Kag ikatatlo diri nga linya nga tanawon naton sa John 3:16 nagasiling siya di agod nga ang tagsa-tagsa nga nagatuo sa iya. Okay, dira lang anay. Ang tagsa-tagsa nga magatuo sa iya. Ang pulong diri sa English kuhaon nakon whosoever. Ang bisan sino. Ang tagsa-tagsa, ang bisan sino nga magtuo sa iya. Ini nagatudlo nga ang Dios wala sing pinalabi. Patas equal ang iyang pagtratar sa tanan nga mga tao. May problema kita sa kalibutan sa aton pagpangabuhi kay kita iyang mga tao hindi katulad sang Dios. May ara kita iyang mga pinilian kag pinalabi. Amo ini nga may racial discrimination katulad abi sa mga puti sa Amerika kag ang mga itom dito ang mga negro daw medyo first class kaya kon puti, second class kaya kon itom. May problema man kita nga among sina diri sa Pilipinas, may ara man kita yang pinalabi bisan paganay sa mga eskwelahan ang mga maestra hindi man iya makapugong daw medyo dako ang atensyon nga nahatag nila kag palangga nila yang mga maalam. Di kung medyo mango ka klase, do hindi ka masapakan. Hindi lang sa mga eskwelahan, bisan pa sa aton nga mga balay. Sa isa ka pamilya, hindi ko kasiguro kung naunay ka matuod, pero may nabatian ko, nga kung ang isa panimalay, pananglitan, may arang napulo kabataan, ang iloy, ang iyang balatyagon kung hindi ara sa magulang, ara sa manghod, sagot. Di kung magulang lang kang manghod, kamusta iyang tunga-tunga? May ara gyapon nga pagpili o kung hindi patas ang tratasyon naton nga mga tao kung kaisabisan pa sa aton panimalay. Pero ang pagsilingin sang Dios, ang bisan sino way pili. Si Kristo nagpatigayon sang aton kaluwasan. Kag ginainbitar naton niya kita tanan. Wala pili, bisan sino lang. Manggaranon man o kon imol. Wala iya nagapili ang Dios. Ginapaabot lang niya ang bisan sino nga magdangop sa iya, makaangkon sang ginasiling kaluwasan sang iya kag aton mga kalag. So salamat sa Ginoo kay wala siya nagapili. Kung nagsiling ang Bible, si Kristo naghalad lang siya ang kaboy sa mga manggaranon. Di kaluluoy ang imol. Kitang tanan, ginpangimatyan ni Kristo. Dito sa cross kinhalad niya, agod nga maangkon, kag matigayon ang aton kaluwasan. Kag siya wala nagapili, bisan sino. Kag aton tanawon ang kamatuoran, nga ang Diyos siya, kung anong ginahambal niya, tutuod. Wala siya nagabutig sa mga tao.
kung ano ang iyang pulong masaligan. Kay naamo ang ginasandigan sang aton nga pagtuo kag pagkilala siya nga amo ang iyang mga pulong. May isa kasugilanon sa New Testament kag kini makita sa Lucas 16:19 pagkadto sa 31. Ano ang istorya dire? Ang Bible na istorya nanungod sa isa ka manggaranon kag imol, the rich man and Lazarus. Kag ano ang istorya dire? Ang ini nga imol, tama pagid kay imol, masakiton pagid. Damo siya katol halin sa ulo, pagkadto gid sa tiil. Kag yang balatian grabe, kag wala pa siya sinakaon adlaw-adlaw, wala pamahaw, wala igo nga panjagat tob-tob panyapon. Kag ini nga tao nagahandom nga makakaon bisan lang sa mga usik sa lamisa, sining minggranon suno sa istorya. Kag ginahulat niya dito sa guwa sa gate sang balay sa manggaranon ang ginahaboy nga mga sobra sa ilang pagkaon. Kag kon dito na matupa ang sobra nga pagkaon sa guwa, amo pa nang ginaukay niya kag ginakaon. Kag hindi pa gid siya makakaon to sing maayo sa basurahan, kay damo to ido nga nagahulat man kag mas mapisan kag mabakas ang ido kaysa iya. Kag ang Bible gani nagsiling nga ang mga ido nga ni nga dito man nagahulat, nagadilap sang iya mga pilas sa mga katol niya, ginatidloan sang ido. Grabe gid ang kabudlayan sa iya nga pangabuhi. Pero ang Bible naghambal nga ini nga imol nga tao napatay, ginkuha sang anghel kag gindala dito sa ginatawag nga paraiso nga amo na subong ang langit nga ginatudlo sang Bible sa aton. Kag napatay man ang manggaranon, tapos siya napatay, ginhukman siyang Diyos kag ginbutang sa impyerno. Kay mo na ang ginatudlo sang Bible, it is appointed unto man once to die, and after that the judgment. So ginhukman tungod kay ini nga tao manggaranon matuod, pero wala siya nagakilala sa Diyos, nga may Diyos ang kalibutan. Ang iya ginakilala nga Diyos, ang yang manggad. Wala niya gani matalupang di ang imol. Bisan sa nalang kabilog pandisal, wala gid siya makahatag. Pero tungod kay wala siya Diyos, pagkapatay niya, insilutan siya, inmutang sa impyerno. Kag sang didto na siya, may duwa ka request nga pangabay nga sa Diyos. Siling niya, amay, kung mahimo, pagkadtua dili sila saro, dos no biyang tudlo sa tubi, kag pabugnawan ang akong dila, kayari ako nagaantos sa tuman nga kainit, diri sa impyerno. Pero si Abraham nagsiling, anak, dumdumabala, sang dito ka pa sa kalibutan, imo ang tanan nga maayo nga mga bagay, pagkaon bayo iban pa. Pero karon ikaw nagaantos dira. Si Lazaro, ang tanan nga mga malain nga bagay, balatian, pagkaon wala. Pero karon ari siya ginalipay sa langit o kon sa paraiso, nga mo na ang term nga ginagamit sa Bible. So ang Diyos wala sing pinalabi. Bisan manggaranon man kung ano ang imo na angkon nga gahom, kung wala ka nagpaubo sa imong kagalingon, nagkilala sa Diyos, kag nagbaton sa iya, hukman ikaw kag ako sa kamatayon. Kaya ang Diyos wala sing pinalabi. Hindi siya magsiling, okay, gamahanan ka man, manggaranon ka man, anad ka tuya sa mabugnaw kay may aircon, sige, butang na lang nakon sa langit. Hindi. Ang Diyos wala nagarespeto kung bisan ano ang kahimtang sang aton pangabuhi. Kung wala sing Kristo, then si Lazaro, nga puwerte ka imol, puwerte na kabaho siyang balatian, siya ginpaistar ng Diyos dito sa langit. Kay man, bisan imol siya, ginsurrender niyang kabuhi
dira sa Ginoo. So amo ning siling sang John 3:16, bisan sino nga magdanghop kay Kristo, hindi niya pagisikway kundi iyang pagaluwason. Kagang masunod pagid nga mga dinalan diri, kay manang Dios siya ti maalwan mahinitawgon, kag masaligan siya, pen pulo niya di, ang bisan sino nga magtuo, arin pagid ang pulong, tuo. Ang bisan sino nga magtuo kay Kristo, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. So aton kalipdan ang pulo nga whosoever. Ari kita sa pulo nga believe it, believe o kung magsalig, magtuo kay Kristo, makaangkon sang eternal life. Okay, may problema kita, siling naton ti ikaduamo manan sang nagkalapatay sa una, nga mga Diyos noon nga mga tao. Sa Old Testament, si Abraham, sila ng mga propeta, si Isaac, tanan pa nga mga Diyos noon nga mga tao sa Old Testament. Nga nagkalapatay man sila, nga nagsiliman ng Bible, eternal life, hindi madula, kundi may kabuhi. Nga nagkalapatay. Sa New Testament, damo naman ng mga Diyos noon, nagkalapatay man. Okay, hindi maglibog ang atong una-una. Ang kaluwasan, ginahatag na sang Diyos sa aton subong, samtang buhi pa kita. Ang aton himuon, amo ang pagsalig, kag pagbaton sina nga kaluwasan. Kung mabaton na nimo ina nga kaluwasan subong, gamiton nimo ina dito sa langit, hindi diri sa duta. Wala sing kabuhi, nga wala sing katapusan diri sa tanan. Kaya ginatudlo iya sang Bible, ang tanan nga mga tao, mapatay gid sa lawas. Pero tapos nga mapatay kita sa lawas, then litonon sang Dios ang aton kalag sa langit, o kung siyang pagbalik liwat diri sa duta, banhaw niya ang lawas nga napatay, kag ang kalag nga nag-una sa langit, iyang ibalik. Then, according to the Bible, we will be together with Jesus Christ in heaven eternally. So, ang eternal life, dito nimo ina gamiton sa langit. Pero, batonon mo na ina subong, kay ginahatag na ina sang Diyos sa aton. Agud nga kung ang kamatayon man mag-abot, o kung si Kristo magabalik liwat, suno siyang ginsaad, then magakabuhi kita, sing wala sing katapusan dito sa langit. Mautod dumduma ang saad sang Diyos. Kung ano ang ginahambal niya, aton inasaligan. Kaya man nagsiling siya, ang bisan sino nga magsalig. Ang pagsalig na o kung pagtuo, pulo parehas. Kagansaad niya, siling niya, magapreparar ako sang mga hulot dito sa langit. Si Kristo ang naghambal sina. Kag sa tapos ako, makaaman sing hulot dito sa langit. Magabalik ako liwat diri sa duta. Kuhaon akon kamo, agod nga kundiin ako, dito man kamo. Ina saad sang Dios, kag dira naton iplastar, isandig ang aton pagtuo sa iyang ginsaad. Now, kung kabuhi nga wala sing katapusan ng paghambalan, sino istorya ang ginapatihan nimo? Agod makaangkon ka sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang akon istorya, hindi ko makaluwas sa imo. Wala sing tao nga manuluwas, nga magsiling ka, gasalig ko sina nga tao, siya nga hinabalan. Hindi. Ang saligan mo, ang ginhambal sang Diyos, dira na sandig ang imo pagsalig. Anong ginhambal niya nga dapat mo saligan? Nagsiling siya nga kung ikaw magtuo kag magbaton sa iya o kung kay Kristo, hatagan niya ikaw
sang kabuhi nga wala sing katapusan. So nagsiling siya, ang bisan sino nga magtuo, ang imong pagtuo dira napasad sa ginhambal sang Dios nga ari napagkit sa balaan nga kasulatan. So ginatulod na kun ikaw kung ano ang ginahambal sang Dios. Kag wala ako nagsiling nga salig ka lang kung ano ginahambal ko kay hindi ko iya sina makapasalig. Pero makapasalig ako kung ikaw magtuo kag isandig mo ang imong pagsalig kay Kristo suno sa ginahambal sa Bible, maangkon mo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang bisan sino nga magtuo kay sino? Kay Kristo. Makaangkon sa kaluwasan sa iya nga kalag. Hindi pagsaligi ang imo nga kaalam sa imong huna-huna. Kay bisan pa ano ang kaalam sang tao, wala nakapinsindi nga nahangpan niya ang tanan. Amo gani nga ang kaluwasan, wala naga-require sa aton nga dapat nga mabalaan naton ang tanan agud maluwas kita. Wala man nagsiling ang Dios nga okay, luwason na kun kamo kung nabalaan ninyo ang tanan na hanungod sa Christology o kung hanungod sa ginasiling naton final things sa palaboton. Wala. Ang iya ginasiling nga kung ikaw magtuo, hindi nga kung ano ang nabalaan mo, kag kung hindi mo mabalaan, hindi kanya pagluwason. Kung sa bagay, ang duha ka kabatan dito sa cross, ang isa ginluwas, kay nakita ni Kristo nga nagtuo siya, kag nagbaton. Nakita ni Kristo nga naginulsul siya nga sala. Kung man ang isa ka kawatan nagsiling, Ginoo, dumduma ako kung dito na ikaw sa paraiso. Ang Isaya nagsiling, kung ikaw anak sa Diyos, luwasa ang imong kagalingon, kag luwasa kami. Ang ginhambal ni Kristo sa isa to ya katao, nga nagsiling, dumduma ako kung dito na ikaw sa paraiso, ginsabat ni si Kristo, karon dayon, upod ka sa akon sa paraiso. Ti ano tong kawatan na ginluwas ni Kristo? Nakatuon to sa Bible? Wala man nagsiling ang Diyos nga ton-an mo halin sa Genesis pagkadto sa Revelation. Kung matun-anan nimo inang tanan, ti luwason ko na ikaw. Wala naghambal ang Diyos na. Wala man gani naghambal ang Diyos kung damo nga bersikulo na balaan mo sa Bible, luwason ta ikaw. Wala man siya naghambal. Anong ginhambal niya gid? Atagon pa ginakon. Nagsiling ang Bible, ang bisan sino nga magtuo kay Kristo, makaangkon sing kaluwasan. So mga utod, isandig ang imong pagtuo dira sa ginahambal sang Bible nga nagatulod kag nagatudlo sa imo sa pagdangop dira kay Kristo nga aton manuluwas. Now, kung ara na kita kay Kristo, ginbato na naton siya, aton ba tulupangdan nga ini nga Dios tama gid iya kaalwan sa aton. Kay man ang katapusan niya di nga ginhambal sa aton, nagsiling siya nga hindi na gid sila madula, should not perish but have everlasting life. Hindi na madula, wala sing isa ka tao nga nagtugyan siyang bugos ng kabuhi da sa gamana na kamot sang Dios nga madula pa siya. Tama gid siya kaalwan sa aton nga mga tao. Now, ang aton nga paglaom karon nga Pasko kag sa palabuton ara na sandig sa kamot ni Kristo. Kag nagsaling siya, kung ang aton paglaom ari lang sa sining kalibutan, kita amo ang pinakamaluluoy nga mga tao. Kag ginhambal niya gid sa aton diri sa balaan nga kasulatan. Siling niya diri sa 1 Corinthians chapter 15 versikulo 19. Siling niya, kung ang aton paglaom diri lang sa duta, makaluluoy kita. Nga anong paglaom naton? Ang Dios maalwan, kag
kung kita magdangop sa iya, dalon niya kita sa maayo nga lugar. Maalwan gid siya, mahinatagon gid siya. Hindi na madula sila niya. Hindi na madula. Katulad kita sang mga karniro nga ginabantayan sang Dios, kag nagsiling siya, wala na sang bisan sino nga makaagaw sa aton halin sa iyang kamot. Tungod kay siya nagabantay sin maid-id sa aton. Tama siya kaalwan, ginama niya ang langit para sa aton, ang aton paglaom, yara sa iya, wala kita sang laoman diri sa duta, kay ini nga duta aton biyaan, ini nga duta hindi amo ang aton final nga ilistaran. Ang aton ilistaran, amo ina ang langit nga ginaman sang Dios sa aton. So siya, tama gid ka mahinatagon, tama kaalwan sa aton tanan. So sa sini nga tion, ang aton buhaton, tungod kay ginregalo man sa amay ang iyang anak, ginregalo man sa anak iyang kabuhi, agod matigayo ng aton kaluwasan, siguro aton man talupang doon ang gintudlo ni San Pablo sa aton sa Roma Kapitulo 12, versikulo 1, nga nasiling, mga utod, ihalad ninyo ang iyong bugos nga kagalingon dira sa Ginoo. So aton man balusan ang Dios. Kung gintugyan niya ang iyang kabuhi sa aton man ihalad ang aton kagalingon balik dira sa Ginoo. Kag alagaron naton siya, tubto siyang pagbalik liwat sa sining kalibutan. Ini amo ang mga kaundan sang John 3:16, kabay nga ang kalinong kag paghidait nga naghalin sa Ginoo sa sining panahon sang Pasko nga naga-celebrate kita siyang pagkatao, inang tanan magapabilin gid kag magapahigot sa aton mga kabuhi. Madamong salamat sa inyo kag para sa aton.